Mga kautoran, nagapasalamat kita sa Diyos sa sining tion diin kita makaugdanay sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo nga makita sa mga binuhatan o kung Acts chapter 8 alin sa 26 pagkadto sa 40. Pero aton lamang ini pag-amat-amaton basa tubtob nga matapos ang panahon nga matapos naton ang tanan nga mga bahin nga nagakabagay nga aton pagapamalandungan. Ako na naibasahon ang 26 pagkadto sa 28. Kagampulong sa Diyos naghambal sing subong sini ang isa ka anghel sang Ginoo naghambal kay Pilipi, mag-aman ka kag magkadto sa bagat na nayon sa dalan nga halin sa Jerusalem pagkadto sa Gaza. Ini nga dalan wala na ginaagihi. Gani naghimo si Pilipi kag naglakat karon may isa ka tawo nga kapon nga taga Ethiopia nga nagapauli sa iya banwa. Ini siya isa ka mataas nga opisyal nga amo ang ginatugyanan sang manggad sang Rayna o kon Kandasi sang Ethiopia. Dito siya maghalin sa Jerusalem sa diin nagsimba siya sa Dios. Nagpauli siya nga nagasakay sa karwahe kag nagabasa sang libro ni Isaias nga propeta. Yari diri ato nabasa ang isa ka ngalan sang tawo nga ginatawag nga Pilipi. Kagaton sundon ang iyang kabuhi kag kung ano ang nahimo niya para sa Ginoo. Para nga mabala naton sing maayo si Pilipi sa chapter 6 sang Acts, dira makita naton nga si Pilipi ginhambal sang Biblia nga siya isa ka tawo nga puno sang pagtuo kag puno sang espiritu sang Ginoo. So puno sang pagtuo kag puno sang espiritu. Ini nga tawo ginhambalan sang Dios paagi sa isa ka anghel. Amo nang ginhambal diri sa 26. Ang Dios naghambal kay Pilipi paagi sa anghel. So ang mensahe sang Dios ginhambal sang anghel kay Pilipi. So anong mensahe sang Dios nga ginhambal sa anghel kay Pilipi? Nagsiling ang anghel, magpreparar ka kag magkadto sa Gaza. Kag ang imo subayon nga dalan amo ni ang dalan nga alin sa Jerusalem pagkadto sa Gaza. Kag siling sa Bible, ini nga dalan wala na kaayo ginaagihan sang mga tao. Siguro daan na ini nga dalan kag wala na sing nagaagi, pero ang Dios naghambal paagi sa anghel nga singganon si Pilipi nga magkadto sa Gaza agi sini nga dalan. So tanaw naton sing maayo nga ang anghel dire isa ka galamiton sang Dios. Kung ano ang ginahambal sang Dios sa anghel, ginapaalinton niya sa tao katulad kay Pilipi. Aton jotay hibalon ang anghel tungod kay ini namitlang dire sa sininga bahin sa balaang kasulatan. Ang mga anghel amoy ini ang sulugon sang Dios didto sa langit. Samtang kita yang mga tao
amo ang mga alagad sang Dios diri sa duta. Tungod kay ini nga istorya, diri man natabo sa duta, ginsugo sang Dios ang anghel nga hambalan si Felipe. So ang anghel langit nun nga tinugas ang Dios nga nagadulong man sang balita sa mga tao kung ano ang kabubuton sang Ginoo para sa aton nga mga tao. Kung sa bagay, kung imo gid sa taon sing maayo, dako gid ang papel sang anghel bilang sulugoon sang Ginoo. Ang anghel sang Dios amo ang naghambal kay Mary, the human mother of Jesus Christ, nga magabusong siya. Kaginmit lang padra ang ngalan sa anghel nga amo si Gabriel. Sang si Kristo ginlansang sa cross, napatay kag nabanhaw, makita man nimo ang participation sang anghel, ang alagad sang Ginoo nga nagaistar sa langit. Ang anghel amo ang nagligid sang dako nga bato sadtong pagkabanhaw ni Kristo. Ang bato nga ni ginsapong sa lulugman ni Kristo, ginligid sang anghel kag iya ginpungkuan, kag ang tanan nga gwardya didto sa lulugnan nagkalalipo nga daw mga patay sang nakita nila ang kasanag sang amo nga anghel. Kagunaton padayonon ang participation sang anghel sa kabuhi ni Kristo. Tubtob siya napatay, nabanhaw, kag siya nagbalik sang langit. Makita man naton dayon ang mga anghel. Pagkayab ni Kristo balik sa langit, ang iya mga sumulunod nagatulok samtang nagalupad siya balik dito sa langit. Nagatangla sila, kag sa dugay na nga panahon na tangla nila, tubtob nga daw hindi na nila makita si Kristo, ang anghel nagpanaog kag naghambal sa ira. Siling nila, nga ang nagasalig kamo, sagi kamo tulok sa ibabaw. Inang Kristo nga nakita ninyo nga nagpaibabaw, magabalik sa liwat. Dira makita naton ang involvement sang mga anghel sang Ginoo. Halin sa pagkatao ni Kristo, tubtob nga nabanhaw siya, tubtob nga nagbalik siya sa langit, makita nimo ang pagpangalagad sang mga anghel, ang tinugas sang Dios nga iya ginsugo sa paghambal kay Felipe nga magalakat pakadto sa Gaza. Ang mga anghel sang Ginoo sa dugang nga ihibalo naton, ini sila interesado kung ano ang nagkalatabo sang pagpangabuhi sa mga tao diri sa duta, kay nabalaan nila nga ang Dios nahigugma sa mga tao, sa mga anghel, gusto maghibalo kung ano ang dalagan sang aton nga pagkabuhi sa sininga duta. Kung ato nabalaan, kung nadumduman, amo nga ang Dios naghatag sang isa ka parable, kagini nga parable makita naton sa Bible sa Mateo 13 alin sa 24 pakadto sa 30. Ang Dios naghatag sang isa ka parable nga may isa ka uma, kagini nga uma amo ang kalibutan, kag ginsab-ugan sang Dios ang maayo nga binhi, ginatawag niya nga trigo. Pero ang kaaway nga amo si Satanas, nagsabog man sang bugang. Kag nagtubo ining duwa, ang maayo kug malain nga binhi sa isa ka uma nga amo ang kalibutan. Kag ini nga parable nagatudlo sa aton, nga amo ini ang matudtod nga kahimtang sang aton pagpangabuhi diri sa duta. May mga maayo, mataro nga mga tao, kag may ara man nga mga malaot nga mga tao. Siling sang Bible, suno sa parabola, ini tungod kay ginsabog ni Satanas ang mga bugang o kunhilamon nga nagtubo sa isa ka uma nga amo ang ginaistaran naton nga kalibutan.
sang nakita sang anghel nga amoy natabo sa ibabaw sang dota, naghambal ang anghel kay Kristo. Siya, Ginoo, hindi bala nga maayo man nga binhi ang imong ginsabog nga may mga bugang to kun malaot. Silin Kristo ang kaaway, amo ang nagsabog sina. Kabulo ka kung anong siling sang anghel, ang sulugoon sang Dios. Ginoo, gusto mo bala manaog kami sa dota, panggaboto namon ang tanan nga mga bugang? Silin ni Kristo hindi lang, hulatan lang sa adlaw sang tig-alani sa aton pasikan kaming. Kay ako ni pag-abot sa inyo ang tanan nga bugang, kag idapong sa kalayo, samtang ang mayo nga binhi, anihan ninyo kag ibutang sa akon budiga. Wala nagsugot si Kristo sa iyang mga alagad nga anghel nga magkari agod pamatyon ang tanan nga malaot nga mga tao. Kung sa aton pa, ang mga anghel nga sulugoon sa Ginoo dito sa langit, sa pagkari sa dota, sa pagbulig sa mga tao, nagaugtas sa pagtanaw sang malaot nga mga binuhatan sang mga tao. Amo ina nga nagsiling ako kay ina nga ining mga anghel nga sulugoon sang Dios, dako ang ilang partisipasyon sa hilikoton nga Dios non diri sa dota, kag nagatanaw sila nga tani maayo ang dalagan sang aton pagpangabuhi diri sa dota. Subo nga sila didto sa langit, maayo ang ilang kahimtang upod sa Ginoo. Kag makita man naton sa bala nga kasulatan nga ini nga mga anghel nga gisugo sang Dios sa paghambal kay Filipe, ini nga mga anghel nagakasubo kag nagabatyag man sila sang kalipay. Nagakasubo sila kung makita nila ang mga tao nga nagapakasala kag wala nagatuman sa Ginoo. Pero may kalipay kag dako ang ilang kalipay kung makita nila nga mga tao katawan sinulundon kag nagaalagad sa Ginoo. Kung tanaw naton ang parable, kag ini makita sa balaan na kasulatan sa Lucas 15:4 kag 7, ini nagahambal sang isa ka parable na nahanungod sang nadula nga karnero. Siling sa Bible, sino bala sa inyo nga may isa ka gatos ka mga karnero, kag madula ang isa sa ila, nga hindi niya pagpangitaon ang isa nga nadula. So ang parable nagasiling, ang maayo nga bakiro sang karnero, kung madula bisan ang isa lang, iagid pangitaon, tubtog makita niya ini, kag mabalik sa iyang turil. Kag ang sugpon sina, niya amo man sini ang matabo. Kung may isa ka tao nga maghinulsol sa iyang sala, kag magbalik sa Dios, may ara nga dako nga kalipay sang mga anghel sang Dios didto sa langit. So ang mga anghel nagakalipay manggali kung makita niya nga kita nagahinulsol kag nagabalik sa Ginoo. Pero masiling man naton nga sila nagakasubo man kung ang mga tao magpakatiga nga nagakabuhi sang malaot nga sahi sang pagkabuhi. So ina, siguro mahangpan na naton nga ang isa ka anghel galamiton man sang Dios sa pagbulig sa aton, agod nga kita nga mga tao magmatarong sa tubangan sang Ginoo. Kagaton man makita diri ang sugpon
nga ang balaan nga espiritu ginmit lang man dire, kag makita ini siya sa bersikulo 29 tubtob sa 31. Primero, anghel ginhambalan sang Ginoo nga kadtuan si Filipi. Ikadua, ang balaan nga espiritu. Ang balaan nga espiritu, ikatatlo nga personas sa isa ka Dios. So ato na ini ginabalik-balik, pero mas mayo nga solito na kung liwat ang doktrina nga napagkit sa balaang kasulatan naghambal nga may isa ka Dios, pero may tatlo ka personas sa isa ka Dios, Amay, Anak, kag Espiritu. So ang Espiritu dire naghambal man kay Filipi. Kay man may isa dito ka tao sa dalan pakadto sa Ethiopia, din si Filipi ginsugo una sa anghel kag ginsugo karon sang balaan nga espiritu. Kag ini nga tao nga ginatawag nga taga Ethiopia, isa ka kapon kung sa aton pa hindi ka bata. Kag ini nga tao nga taga Ethiopia halin sa Jerusalem. Nagsimba siya dito sa Jerusalem kag nagapauli na siya sa ila sa Ethiopia. Pero diri siya nag-agi sa siningdalan na siling halin sa Jerusalem pakadto sa Gaza, agod nga makaabot siya sa ilang lugar nga Ethiopia. So nagasakay siya sa kalisa, amo nang salakyan niya. Kung sa aton pasubong siguro nagsakay siya sa isa ka maayo nga salakyan. Kaya di isang una kung may kalisa ka nga ginaguyod sang kalayo, okay na. So amo nang nasakyan sang tao nga kapon nga taga Ethiopia. Ginsingganan sang balaan nga espiritu si Filipi. Okay, sininya, ara ang taga Ethiopia, nagasakay siya ang kalisa. Sinya kadtoi, palapiti siya. Kagansiling sang Bible, si Filipi nagdalagan gid pakadto sa kalisa nga ginasakyan sang tao nga kapon nga taga Ethiopia. Tungod kay ang kabayo mas madasig sa tao, may imagine lang nimo nga tudo-tudo gid ang dalagan ni Filipi agod nga malabot niya ang kalisa. Sang pag-abot niya didto, nabatian niya ang tao nga kapon nga taga Ethiopia nga nagabasa sang pulong sang Dios nga sinulat ni propeta Isaya. Amo na ang ginabasa niya. Kung sa aton pa, matunog ang iya pagbasa, hindi silensyo. Kay nabatian ni Filipi. Kag si Filipi, nagpamangkot dayon sa sininga tao nga nagasakay sa kalisa. Siling ni Filipi, nahangpan bala nimo ang imo ginabasa? Tanawa bala ang approach, nabatian niya nga nagabasa. Kung ang pamangkot ni Filipi nagsiling, kabalo ka bala magbasa? Di kundi balingag. Mga utod, dapat kung may kaistorya kita, ang imo approach pagsugod nimo sa istorya, mapuslanon, kag interesado magsabat ang tao nga imo ginapamangkot. Kung nagsiling si Filipi, kabalo ka magbasa, siguro ang sabat sang tao, kabalo, kabati ka na gid nga nagabasa ako, mangkot ka pa? Okay. Siling niya, naka-intindi ka bala sang imo ginabasa. Ang sabat sang amo nga tao, nga taga Ethiopia, nga paano ako maka-intindi sini kung wala sing maghambal, magbulig, paintindi sini sa akon. So tungod kay wala siya kaintindi,
Gininbitar niya si Felipe nga magsakay sa iyang kalisa, kag dito sila nga duha nagatuon, nag-Bible study sila sang porsyon sang Bible nga ginbasa nga sinulat ni Propeta Isaiah. Kag ang siling sang Bible, wala kita sa panahon sa pagbasa sinitanan, pero akon lamang isugid sa inyo kung ano ang sulod sini. Ginwali ni Felipe halin sina nga bahin sang balanang kasulatan ang kamatuoran na hanungod kay Kristo. So si Kristo amo ang ginwali niya, ginhambal niya sa sini nga tao nga taga Ethiopia. Kag samtang nagadalagan ang kalisa, nakaabot sila sa lugar. Dumduma nga istorya dire, isa ni ka wilderness. Pero nakaagi sila sa isa ka lugar nga may tubi. Kag ang siling sang taga Ethiopia sa iya nga ginatawag Kapon nga tao nga taga Ethiopia, nagsiling siya kay Felipe, tanawa may tubi diri. Nakaagi sila sa lugar nga damo tubi, suba nga may tubi. Siling niya, ano pa ang kulang sa akon nga hindi ako mabautisuhan? So nagtuon sila sa Bible, nagtuon man sila na nungod sa bautiso. Kay kung wala sila nagtuon na nungod sa bautiso, hindi siya maghambal sina, ano pa ang kulang sa akon? Kabangdanan nga hindi ako mabautisuhan. Ang siling ni Felipe sa yaamo ni, pwede na ikaw mabautisuhan kung ikaw nagtuo na kay Ginoong Jesucristo. Kabalo ka kung anong sabat ang tao, siling niya, nagatuo ako nga si Kristo amo ang anak sang Dios. So nagapati na siya nga si Kristo ginpadala sang Amay sa sining kalibutan, naghala diyang kabuhi dito sa cross, agod matikayon ang aton kaluwasan. Nahangpan niya ini, kag si Felipe naghambal sa iya. Kung ikaw nagatuo sa bugos mong tagipusoon, pwede ka na mabautisoan. Mga utod at tago naton liwat ang kamatuoran diri. Kung sa aton pa, ang tao nga may pagtuo kay Kristo, pwede na mabautisoan. Ang hindi lang pwede, amo ang tao nga wala nagahinulsol siyang sala, kag wala man nagatuo kay Kristo. Suliton pagid nakon agod marehistro sa aton una-una nga ang matudtuod nga pagtuo kay Kristo inupdan sang paghinulsol kag pagbaton kay Kristo sulod sa aton mga tagipusoon. O sini nga tao pagsiling niya nga karon nagatuo na ako kay Kristo. Kung sa aton pa ini nga tao naghinulsol kag nagbaton kay Kristo sulod sa iyang kabuhi. So ano ang ginhimo? Ginpauntat sa sini nga tao. Sa aton pa may driver sila. Daw nagsiling ka balas taxi nga diri lang anay, untat lang di anay para dire. Ginpauntat niya ang karwahe. Kaganong siling siyang Bible. Dua sila ni Felipe nagpanaog dito, nagdulhog dito sa tubi. Tapos nila bautiso, nagtaka sila nga duwa sa tubi. So mahangpa naton subong nga ang metodo importante ini para sa aton. Ang metodo nga gingamit ni Felipe pagbautiso sa sining Ethiopian nga isa ka kapon nga tao, immersion
o kontusmaw, kay nagdulhog sila dito sa tubi, kag ang pulong tapos sila bautiso, nagtakas sila sa tubi. Kung wala gin-immerse o kung gintusmaw, tani dito na lang sila sa ibabaw, nagkandos na lang to sa Pilipi, sa tubi, kag ginbubuan ang ulo niya, hindi. Halin sa pagbautiso ni Jesus Christ, sang ginbautisuan siya ni John, dito sila sa suba sa Jordan, gin-immerse, gintusmaw si Jesus Christ. Yari naman dire ang metodo, ginpadayon ni Pilipi, gin-immerse man siya, gintusmaw man siya, kay nadulhog, kag nagtaka sila, tapos sang bautiso. Pero ang 39 tubtod sa 40, sini nga portion sa Bible nagasiling, sang ining tanan na tapos na siya na bautisohan, gilayon na dula si Pilipi, ginkuha sang balaan nga espiritu, si Pilipi, nakamarasmas siya, wala na, ginkuha na sing Ginoo. Ang masiling naton sini, si Pilipi kinahanglan na sang Dios sa iba naman nga lugar, sugulpyada ginkuha, kag ginbalhin siya. Pero ang labing maayo, bisa nadula si Pilipi, siyang pananaw, nagsiling ining taga-Ethiopia, nga dako gid ang iyang kalipay, nalipay na siya, kay karon nagtuo, kag nabautisohan na siya. Amo man nina ang aton mabatyagan, kung kita subong nagmatinumanon sa kabubuton sa Ginoo, nga kita magtuo, kag magpabautiso, din mabatyagan man naton ang isa ka Diyos nun nga balatyagon, tungod kay nagtuman kita sang kabubuton sang Diyos, nga ginapaabot niya nga aton pagahimoon. Gusto man bala kita nga magmalipayon sa aton pagkabuhi subong Kristohanon? Ano ang kabangdanan nga hindi ikaw magtugyan sa imong kaugalingon sa pagpabautiso? Hatagi sang ang Diyos ang husto nga rason. Kung hindi kaluyag magpabautiso, ihambal sang Ginoo ang husto nga rason. Singga na siya, Ginoo, hindi ko gusto magpabautiso, kay mo ni 1, 2, 3, 4, 5. Pakadto sa 10. Hambala ang Diyos, tanaw naton kon bala mabaton sang Ginoo ang imong balibad. Ang isa ka tawo nga magtuman sa kabubuton sang Dios, katulad sining taga Ethiopia, siya amo ang isa ka tawo nga malipayon sa pag-alagad sa Ginoo, kay ginatuman niya ang ginapaabot sang Dios nga dapat niya nga tumanon. Nagsiling ang aton Bible, kung kalipay ang paghambalan, ang Galacia 5 halin sa 22 pagkadto sa 23, namit lang gidra ang bunga sang balaan nga espiritu. Ang bunga sang balaan nga espiritu amo ang gugma, ikaduha kalipay pakadto sa katapusan. Kagluan sina, nagahambal pagid ang Dios, siling niya magkalipay kamo, kay ang inyong ngalan nasulat sa libro sang kabuhi didto sa langit. Sa nabal-an nimo sa imong pagtuo nga ang imong ngalan nasulat sa libro sang kabuhi didto sa langit, mabatyagan mo ang dako nga kalipay sa imong kabuhi. Kag ang Pilipos 4:4 nagasiling, rejoice in the Lord always, magkalipay kamo sa gihapon sang inyong pagkabuhi, subo nga sinulundon nga Kristohanon sa tubangan sang Ginoo. Siguro nga akon mabilin sa katipusan na mo ni,
magpabautiso ka sa ngalan sang Amay, Anak, kag Balaan nga Espiritu, kag magmalipayon sa pag-alagad sang maminatudo nga pag-alagad dira sa Ginoo. Madamong salamat, kabayang Diyos, magahatag sa aton sang Diyos nun nga kalinom sa aton pagpangabuhi subong mga anak sang Diyos.